for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line. Alas 6:52, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat mayong gabi naman sa atos sinitaran-taran nga mga ka-aksyon. Luzon, Visayas kag Mindanao. Yari kita sa Hunyo 17, 2022. Biyernes nga presentasyon sang inyo sa nga palatuntunan, Action Firing Line. Action Firing Line. Nagapangalagi kita sa sunod sa nga masobra, 2 ka oras sa pagadulong naman sa mga balita, impormasyon, isyo ka komentaryo sa sining medyo maulanon nga kahaponanon kag kagabihon. Action Firing Line. Sa gihapon inyo ka-aksyon sa mikropono. Aksyon Marlon Hirvoya. Madabo-dabo kita sa nga mga balita nga naggalikop subong nga adlaw. Pero antes naton paghahanuton ina nga mga balita, importante ha nga may baluan naton kung ano bala ang maging sitwasyon sang atos sa nga probinsya, syudad o kung rehiyon, kung ang paghahambalan lakat sang panahon. Sa kinaandan mga ka-aksyon aton mangin katuwang ang Provincial Disaster Management Program Division o kon PDM-PD para nga dalon sa aton kung nanong sitwasyon naton kung tiyempo ang paghahambalan. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Kapon naton Aksyon Gani Republika. Aksyon Gani, mayong gabi, please kabin. Action mayong gabi no, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton tiyempo sining gabi no. Biyernes kita karong adlaw. Okay. Hunyo 17 no, tuig 2022. Intertropical convergence zone siya. Nag-apekto sa Mindanao, partikular sa lugar sa Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Davao Region kag Suksargen. Idulot yan yung magalumon ng kalangitan. May lapta-lapta ng pagtupa sang ulan kag pagpanagob ng tugas sang ITCC. So mayo pa tas Mindanao ga ulan-ulan sa medyo mabugnawan na sila. Diri sa aton sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran. Nalakip kita diri Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod no. Sa aga generally fair weather kita kag ina kag sininga hapon may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanagom nga tuga inisang easterlies. Kapaang sang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko kag ginaubdan man sang localized thunderstorms. Kag ginasandwich kita sa kapaang sang init no. Ang Kabisayan kag Mindanao lakip man kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan east to northeast ato ni mabatyagan sa kabubusan sang isla sang Negros. Kalmadong aton baybayon wala tagil warning advisory nagapabilin lang niya sa gihapon. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludap sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga wave height 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 12 na 21 hindi ari ang gabi ilaw Sige, ang aton nga tao ang aton nga hunas no 0.1
0.4 metro ang kanabor ng tao magabalo sa alas 2:27 sininga kagahon 0.7 metro kag alas 6:07 sininga gabi nagtunod si Haring Adlaw magabutlak din siya alas 5:23 buwas sa aga. Okay. So nalakat sa aton tempo. Ari kita nagahamboy 26 sa 32 degrees Celsius ang yapon aksyon mar. So amne lakat sa aton tempo Aksyon gan? gabi. Check ko lang kung nakalabot man sa ang information sa inyo da somewhere sa may Southern Negros, partikular sa Banwa sa Casillana, mga alas 3 kayo na nagtupa ang ulan, pero ang ulan dito sila aksyonagan. Oo, may dalang ice, crystal. Amo na ginalawag ko permi. May gale hailstone, no? Oo, muna panumag, no? Basta mo na ng transition ta, nag-frozen ang dito sa babaw nga ang water vapor blah dalon dito sa babaw. Di i-frozen niya na kag mabulubugat na sa panganod di condense na sa hailstones nga ginatawag naton. Kakatabo na kalabanan. Mayo, Hunyo, dira na yon. Antes magbunok ang ulan nga tudo-tudo sa bulan sa Hulyo. So daw hindi naman nakatinglaan daw normal na di sa atong kada tuig nga katabo na. Gani. Ason gan, thank you good. Sige, welcome. My gabi. Action Firing Line. Salamat Aksyon gan ni Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division. Sugpunan tala na karon ang istorya may kantaran sa pagkatupa sa nga ulan prong ulan may dalang ice somewhere dira sa may Banwa sang La Castellana. Action Firing Line. Kadugay balaon ta ang kompleto nga detalye sang sina nga balita. Para sa inyo sa nga reaksyon, komento kag opinion ipadala lang sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874. Ulit-ulit 0963-757-0874. Sa mga naka-log-in na sa ato sa nga Facebook live, sa live stream sa nga Diwa Easy Action Radio Bacolod, pwede man kamo magkapadala direkta sang inyo sa nga mensahe, paaman ang mga pagpanamyaw, shout out pag may time. Pero sa gihapon isa lang ang ginapangabay sang sa nga palatuntunan, palihog i-like kag i-share ang ini nga palatuntunan para madamo-damo sang nga makasaksi, madamo-damo sang makaambit kag makabati sang mga balita nga aton dalon sa sining nga palatuntunan. Action Firing Line. Sa mga ka-warriors dyan, kaway! Sa mga Golden State, mag-ingay! Sa mga Celtics. Bad news sa Celtics, pinaka-good news naman para sa Warriors. Ang istorya may kantaran sa NBA Finals na tuldo ka na sa ikaanom nga hampang. Kaya na lamang maka-aksyon agad rin sa aton gabi dito sa mga Estados Unidos. Ang Golden State Warriors wala na naghatag pa sang tsansa sa Boston Celtics nga makadangat pa sa do or die Game 7. Ang hampang man sa Game 6 pa lamang maka-aksyon bisan pa nga ara sa baluarte sa Celtics ang hampang dito sa may TD Garden sa Massachusetts na Boston. Ang serye gintapos na para maangkon ang corona bilang NBA 2022 champion. Action Firing Line. Ang score mga ka-aksyon 103-93 Botselingon 13 puntos ang abanse. 22 ka puntos ang abanse na pinakalawig nga abanse sang Warriors mo. Pero ang Warriors kung kaysa na artista man o. Daw Fernando Po Jr. mamla. Mapapierdi anay pero sa ulihi gali may ara sang pambato. Action Firing Line. Tigintapos na ang serya maka-aksyon, gintapos ang Warriors ang hinampang sa sining season sang NBA. Ting Warriors kampiyon 4-2 ang serye. Masadya ining pagtakop sa NBA spectacular 75th anniversary season. Kay ang Warriors kag Celtics duha ini sa tatlo ka mga original franchises sa NBA. Tinagpakita gi sila sang ila sa nga ikasarang kag abilidad bot silingon. Ang Celtics isa sang pinakadugay nga team sa
sa NBA. Amo man ang Warriors mga kaaksyon, nag head-to-head gid sila sa best of 7 series o galing kay until tub-tub game 6 lang. Why na naglapot pa sa game 7. Action firing line. Ang natabo kainang isa ini ka close out performance para sa Warriors ti sa kinaandan mga kaaksyon. Ang nanginbaganihan diri why sa iban kundi si Stephen Curry. Nagpanguna sa kadalagan sa ila sa nga team nga may 34 ka puntos. Gindugangan ni Andrew Wiggins nga may 18 points, Jordan Poole 15 points, kag Draymond Green nga permila nagareklamo pero daog ang team nagpakita sang double-double 12 points. Action firing line. Pinamanan niya pang 12 ka mga rebounds. Ang tuman man katanda tumira nga si Klay Thompson may 12 naman ka puntos. Tidugang naman nga dungog para kay Curry mga ka-action bagod for the first time. Nakuha ni Curry ang NBA Finals MVP, Most Valuable Player. Teka ina mo ning rason kun nga ang naging emotional ang pagbato ni Curry sang Bill Russell NBA Finals MVP Award. Action firing line. Ang bugos naman nga team, nagbato naman sang Larry O'Brien Trophy. San o naman bala magasugod ang bag-o nga season sang NBA? Malawig-lawig pa hulat nyo John Palanta Subong, ang 2022-2023 NBA season, amo ni ang bag-o nga season, ang regular season magasugod Oktubre sa ring tuig 2022. Ti John Palanta Subong, July, August, September. May 3 pakbulan ang ligwa ang hulaton ta. October 2022, mag-umpisa naman ang regular season, bago yung gina season. Ti ang Oktubre, daris makulod ba? Maskara gid ba? Maskara festival gid ba? Kag magatapos ang season mga ka-aksyon, Abril 2023. Ang 2023 NBA All-Star Game, o kung naman ng hampang sa mga pinili nga NBA star players. Hampangon ni Pebrero 2023 dito sa may Vivint Arena sa Salt Lake City. Ang playoff mag-umpisa April 2023 kag ang NBA Finals naman sa June 2023. Gatupa giniya sa bulan sa Hunyo. Ang finals sang NBA. Action firing line. Tisa na sa lintana malubig-luwig pa nga mga binulan ang ibakasyon sa mga NBA players. Pero sa iban nga teams mga kaaksyon labi na sa mga permi kulihot bala sa standing, imbis ipahuway nila ang ibakasyon, temprano pa sila nagapractice iya. Kag temprano pa nga nagapangita sila sang mga kampiyon nga humalampang. Action firing line. 30 subong ang mga teams sa NBA mo, 15 sa Eastern, 15 man sa Western. Ang kada isa sila may 82 taran kahampang na. Pero ang malantayan diri bangod base kon mayara sang bag-o nga team. Base may bag-o nga team nga maga-intra sa masunod nga season. Action firing line. Kag kon matabo wala sa iban kundi ang team nga ginatuyo tukuron kag panag-iyahan ni LeBron James. Si LeBron James, abi nyo, bilyonaryo na ni sa subong. Kon mga fans ang pahambalon, ang tawag nila kay James Subong, General Manager sang Lakers. Hindi malayo ang posibilidad nga siyang magkapanag-iya sang Vegas Expansion Team. Hindi man kuno ni matigayon sa gilayon, pero definitely a big possibility. Si James Subong mga kaaksyon, isa ni sang pinakadibuinas nga tao kung sports ang paghambalan, kung basketball ang ato sa rin nga pag-istoryahan nga man. Buinas nga NBA player ni sa bangod bisan nga wala makasulod sa playoff ang iya sa rin nga team nga LA Lakers. Daw naka-jackpot lang sa giapon niya, kag daw naka-score lang siya 50 points mo. Kaya mataya mo ni sang ginakilala subong bilang una nga active NBA player nga nangin bilyonaryo. Bilyonaryo na subong si LeBron James. Sa huben nga edad, bisan ara naghampang pa siya, pero bilyonaryo na siya.
Ang makapamatuod sini amo ang Forbes. Ano ba lang Forbes aw? Isa ka American business magazine ang tag-iya Integrated Whale Media Investments kag Forbes Family. Ang gina-features nila na amo mga articles angot sa finance, industry, investing, kag marketing topics. Naga-reports man may kantanan sa technology, communications, science, politics, kag law. Ang hambal sang Forbes, ini si King James. Bantog sa tawag ni si LeBron James si King James. May bag-o subong nga titulo billionaire. Ang net worth yung mga ka-aksyon nagalabot sa $1 billion. Amo na nagbutang sa iya bilang unang active NBA player nga nagbilyonaryo. Sino ba lang may posibilidad nga magasunod kay James? Si Curry, pwede? Pwede? Action Firing Line. La 7-7 Action, Radio Philippines, Standard Time. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan? Antes ang balita lokal, ginauna tingin ang ginatawag nga balitang Marcos. Ang balita angot kay Marcos, ginabantayan gid permis ang karaman. Ang pamangkot kon sa mga showbiz pa, ano ba ang latest? Ari ang latest. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpili kay anay Senate President Juan Ponce Enrile bilang iya sa nga Presidential Legal Council. Action Firing Line. Ang reaksyon sang iban nagasiling nga OMG. Sila nila, oh my gulay. Ang nag-anunso sa niya mga ka-aksyon subong nga Friday. Hindi man sa bongbong kundi ang iya sa nga Press Secretary nga si Arthur ni Rose Beatrix si Cruz Angeles. Ang siling ni Angeles mga ka-aksyon, luyag gid ni Enrile nga magkapadayon sa isa nga serbisyo sa pungsod Pilipinas. Kag para makabulig sa pagpasiguro sang kadalagan ni incoming o kung sa kadalagan sang incoming Marcos administration. Basta kadalagan importante kadalagan sa nasyon hindi ka kadalagan sa pilalang ka mga tao grupo o kon politiko. Ang tao bala subong tanda na magpamantay. Basta sa panggobyerno labi na kung aras gobyerno. Sadto naglokdo na sadto naggalolokdo na rin sa sang kaso si Enrile, di bla? Nangilampos pa sang isyo sagad bin na mga tubang isyo si Enrile. May kontrobersiya, may kaso. Ang siling ni Enrile mga ka-aksyon ang ining statement ni Enrile si Angeles nagpabalos publiko ni I will devote my time and knowledge for the Republic and for BBM because I want him to succeed. Kaya siling niya ihatag kung akon sa nga tion kag ihibalo para sa nasyon kag para kay BBM bangod luyag ko nga magmarinalagon ang Marcos administration ti kabay pang ang ginatubod nga magmarinalagon diri ang para sa kasanyugan sa aton sa nga nasyon. Medyo dabo-dabo man sang mga nagtaas kilay sang nabatian nila ini nga balita nga aman tikay ko ni balik nato ng istorya maka-aksyon puno pasensya lang sa mga supporters na pamilya kilala o kon abyan ni Enrile. Hindi man naton pwedeng matago ang balita Si Enrile na meet ko na personal, nagdiligad to nga mga kampanya, nagkakanto na kabisita na siya dali sa may syudad sa nga Bacolod, no? Prote kon na istorya lang mga ka-aksyon, mga balita nga luntad na laligad nga mga binula, nagligid nga mga tinuig sa wala pang COVID-19. Kundi, ari man ni perme ngalan ni Enrile sa balita mo. Di ba lupasin siya lang maka-aksyon sa mga supporters ni Enrile, ginabalik talang ang istorya. Ti Hunyo tuig 2014, kumadadumanta. Ginipasaka sa Office of the Ombudsman ang kaso nga plunder kag 15 counts sang graft kontra ka Enrile. Lakip din sa isa nga Chief of Staff nga si Jessica Lucila Reyes. Kaga businesswoman nga si Janet Lim na polis, dumduman niya mangguro ni. Nagligad nga bulan sa Nobyembre ang Sandigan Bayan nagbando nga dapat na nga ipaidalom sa trial proper
ang 2014 plunder case may gantaran sa pork barrel scam. Kamo na bahala na magpaino-ino kung anong matabo sa ulihi niya. Hindi na ko magdugang da kay daw damo ang nagasili nga daw abot na ni Rocket na matabo di. Di kon abilidad kinaalam kang ikasarang lang ato sa nga paghahambalan o panggobyerno labi na sa patag abisang legalidad isa si Enrile sa pinakakampiyon di. Ang edad abinyo kon pila 98 anyos na si Enrile, no? Duwa na lang katuig, centenarian na siya. Oh. Pero sa edad nga 98 anyos maka-aksyon, grabe pa rin ang abilidad ni Enrile. Oh. Nag 98 anyos sa nagligad nga Valentine's Day. Feb 14 ni ang kaadlawan ni Enrile mo. Sa nag-press con ini sa sabay sunod sa Bacolod, ang tanan-tanan nga mga pamangkot maka-aksyon kampiyon na mga sabat ni Enrile. Oh. So posible isa ini sa mga rason kung nga kinuha siya ni Marcos bilang Presidential Legal Counsel nangin interim finance secretary humalin 1966 to 1968, Justice Chief man 1968 to 1970 kag National Defense Secretary from 1972 to 1986. Bata pa sa una si Bongbong Marcos ya, si Enrile Arenas gobyerno. Pero isa pagid sa pinakarason dire kung ako maglantaw di nga kinuha siya ni President-elect Bongbong Marcos. Bangod ti si Enrile sadto may dako ini nga papel sa administrasyon sang Philippine dictator Ferdinand Marcos. Anangin papel niya sadto sa napaslawan nga kodita. Kag nagpaumpaw sa 1986 nga People Power Revolution, pati ng pagtabog kon pagpahalin sa poder kay Marcos man sa panahon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos. Si Enrile maka-aksyon nagserbi ini bilang protege. Posilingon sa naligan gid, manog-panogyan ni Marcos. Diri siya nangin Justice Secretary kag Defense Secretary during the Marcos administration. Ang aton dalang bantay ta kung ano ang lakat kag kung ano ang mga resulta sa ritanan. Medyo nagsolusentro ang balita balitang Marcos sa ngalan ni Enrile, no? Pero may iban pagig nga ngalan nga ginpili agud punon ang listahan. Matamat na napuno ni listahan mo bilang miyembro sang gabinete mo ni President-elect Marcos mga kaaksyon. Ang isa pa amo si outgoing Justice Secretary Minardo Guevara. Ginpili bilang Solicitor General Solgen. Ginominate man diri ang anay AFP Chief of Staff nga si retired General Jose Faustino Jr. bilang Senior Undersecretary kag Officer in Charge OIC sa nga Department of National Defense. Pero may ara pa sang 1-year ban. May 1-year ban pa angot sa appointment sa mga retired military officers sa idalom sang Acta Republica 6975. So ma-assume ini bilang secretary mga November pa sa ring tuig 2022. Una sa balita, una sa aksyon, action firing line. Ano pa gidibal sa nga balita sa nasyonal? Ang presyo sang gatong kag balaklon abi nyo kamo lang subong kami naman. Amo ning singgitan subong sang grupo sang mga taxi operators. Diri kita taxi, sore taxita. Kabalog kita nga damo sang nga monitor subong nga mga taxi operators, taxi drivers sa ato sa nga palatuntunan. Subong pa lang nagaplano ang grupo sang mga taxi, mga kaaksyon operators. Nagaplano sila sa pagpasaka sang petisyon para sa saka sa pletihan. Action firing line. Ang siling nila, bisan provisional increase lang, bisan temporaryo lang, para makalagas man kami sa epekto sang saka sa presyo sang petrolyo. Si Jesus Bong Suntay, amo ni presidente sang Philippine National Taxi Operators Association, kongresista man isa mo ka nagaserbi ni sa bilang 4th District Quezon City representative. Nagsiling sa nga ang ila mga miyembro nagpalayag nga luyag nila
ang regular fare increase. Ang bot sa lingon sini, pasakaan ang sukot sa plete kada kilometro nga kalayoon sang biyahe. Ang siling panisuntay siya mga miyembro. Siling nga para sa ako ng pinagkamaayo nga himuon subong among pag-file sang provisional fare increase. Ti ang target nga pagpasaka nila sa petisyon sa LTFRB sa sunod nga simana. Ti wala tontare kung malayon ang ilas nga papasaka sang petisyon para kay suntay amo ni ang the most humanitarian win-win solution. Ang ginapagabay nila para sa ila ang makabig nga fare request. No? Ti alang-alang man mahimunong ang mga taxi operator subong, ang mga taxi driver subong. Grabing hulagay sa presyos gatong mahimunong lang sila. Ngita man sila sang pamaagi ti hambal sang grupo patas niya nga tikang o kon request ang ginimo namon. Ang bulobintaha lamang sa rekon maaprobahan ang petisyon. Mahimo nga mapunggan ang mga taxi drivers sa paghimo sang illegal acts. Illegal nga hilimuon pareho sang paglansang o kon ang fixed rate sa destination imbes nga mag-charge o kon magsukot base sa metrohan. Kag magdemanda sa pasahero nga dugangan ang plete. Action firing line. Damo nga hitabo nga moamos nimo. Diri sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod, damo sa mga taxi drivers kag pasahero ang di malikawan nagalalisay, nagaaway. Bagaw hindi magsugtanay sa sukot sa plete. Kon kaisa pagpanaog sa pasahero, ang taxi driver mamilit gadugangan bangod layo ang gidulungan, bodlay ang alagyan kag mahal gasolina o kon mahal ang diesel. Kaya ra man taxi driver nga hindi magdulong sa dapat panaugan sa pasahero, bangod dulom, lubak-lubak ang dalan. Puwera sa mga taxi drivers dara nga nagamonitor subong, nga may maayo ya, may pasensyoso kag kabalo, mag-intindi sa pasahero, damo ta mga amigo nga mga kampiyon iya, nga mga taxi drivers eh. Ti panilagan tani kon Baladres Bacolod kag Negros Occidental, may tikang man nga ginaplano ang grupo sa mga taxi kag sa taxi pa lang ining hugada makaaksyon way panaton mamuno da kung anong plano sang PUV ang public utility vehicles plus bus drivers kag operators. Kay Martes nagasaka na lang ng presyo sang gatong. Bati ka mo sang Martes nga ginmention ko. Damo naman kulos moron nimo. Sugiran tara lang kamo temprano pa. Subong Biyernes pa lang, pero may ara sang panibag-o na naman nga pabatsyag ang pilas sa ka mga kumbuyahan sang langis nga sa Martes may saka na naman. Action firing line. Kung sa mga sitwasyon pa daw buang ng publiko nga ginahublasan sang saka sa presyo sang petroleum products, may oil price forecast na naman nga nasiplatan. Ang ining nga panatuntunan subong lang nga hapon nagasiling. Another round of hike in the prices of petroleum products is expected next week. Action firing line. Isa naman ikahugnat sang saka sa presyo sang gatong ang nauman naton diri mga kaaksyon sunod nga semana. Tiway naman sang ginatupan nga adlaw da kundi Martes man lang. Halin ini sa masaligan nga tilimanan ang oil industry source. Tiyang bati-bati kag para sa akon daw maamo man permeng nga katabo. Ang report nga ang diesel masaka 2 ka pesos tub-tub 2.30 per liter. Ang gasolin may go up by 20 to 50 centavo per liter. Action firing line. Kaya man ang hulaton taman, hulaton ta naman subong pa lang, way man nagapanguna, ini nga panatuntunan, way man naton ginapangunahan, pero karon pa lang nga daan, para hindi kita makibot sa ulihi, pinsaron na lang naton pinsaron ta na lang, butang ta na lang sa aton pinsar, nga ang local fuel prices, malabot, isa kagatos, ang presyo kada litro. Aring istorya dito sa Metro Manila,
ang petroleum products retail nga sadto ang presyo ara pa lamang sa 74 peso per liter, pero sa nagligad nga Hunyo 9 ang presyo mga aksyon abinyo kon pila na bumutsyog na sa 95 pesos 95 sentimos kada litro. Action firing line. 4 ka pesos kag 5 ka sentimos na lang mga aksyon ang kulang. Maisa ka gatos na mga kaaksyon tilang tawan nyo bla. Daw matuod gid ang ginakuno-kuno eh. Isa pa gid sa figures sa nga DOE nga ang highest prevailing retail pump price sa Puerto Princesa City nagligad na gabaliin ni mga kaaksyon 99 peso 45 centavo per liter, subong arana sa tumupa na sa 99 pesos 65 centavo per liter. Action firing line. 35 sentimos na lang ang kulang mag isa ka gatos na. Tiyang gobyerno dasig mayara sa paumpaw eh. Ang direktor sa nga DOE Oil Industry Management Bureau nga si Rico Abad nagsiling magkaaksyon nga ang DOE waay nagalaom nga ang gasoline prices malabot 100 pesos. Siyempre, kay kung maghambal ka mo na karon base kung birahon ka mo sa publiko. Ang pathag sa nga DOE muni, way nila gina-expectar nga maglabot isa ka gatos kada litro ang fuel prices. Bagod may ginapaabot man kuno nga rollback. Oh, may ulong ko tani kung damo ang rollback sang sa price hike no. Pero subulan tawan nyo bla, nagligad pulo ka beses ang price hike, ang rollback isa lang. Ti paano ina magdubo man? Ano, Majek? Una sa balita. Una sa aksyon. Action firing line. 22 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lauhantang balita lokal. Damo sang mga balita lokal subong. Ang ginatuwag nga night market sa Bacolod, pwede man matuwag nga night bazaars. Isa ini ka street market. Ang lugar nga ginapahamtangan sa mga balaklon, mayara panapton. O kung iban ka mga kaaksyon, mayara pa nga hindi lang panapton mo, kundi mga kinahanglanon pagid sa sulod nga puluyan. Mayara nga ginatuwag ukay. Typically open air markets nga mas kilala sa East Asia, Southeast Asia. Kag ginatuwag nga Chinatowns bala. Dito sa Metro Manila may Chinatowns to mo. Damo to sang mga kangay sini nga baligya mga kakson. Iban pagid mga lugar sa kalibutan may night market nga ginatuwag. Diri sa Pilipinas, damo night market. Oh. Pero hindi kita dugukan ni sa madamok ang mga tao bangod ang bintaha diri. Damo kasampilian. Ginasiling nga medyo bolo barato kuno ang presyo. Aber dugay-dugay balunta kung barato gid man. Ang balita nga subong adlaw muning una nga pagsugod sang night market dara sa may dalan sang Balesteros downtown area. Nagumpisa ini alas 4 kay na sa hapon hasta alas 10 karon sa gabi. Ang una kuntan nga request sang grupo nga ang butangan nila sang night market amo ang dalan sang Bonifacio dara sa may kilid sang Bacolod Central Market. Pero ang gen-okihan magkaakson amo ning dalan sang Balesteros. Ang dalan sa Balesteros kung tumandok ka sa Bacolod City, isa ini sang pinakamalipot nga dalan dara sa may downtown area, no? Lipot niya katama nga dalan. Ang angot-angot niya sini nga dalan sang Aranata kag dalan sa Katuslao. Nang lutsan niya nga mga dalan da. Ang direksyon niya kung ikaw ang magpanglakaton kag maglambiyong sa sinang dalan Balesteros, bye-bye bukid, bye-bye lang. Mula ng direksyon mo. Ang sa Piak, dalan Katuslao, sa Piak, dalan sa Aranata. Subong June 17, amo ning unang adlaw nga pagbukas sang sining night market. Ano ba lang sitwasyon? Ti ko naisipon ta magka-aksyon pila kadlaw ni anom lang kadlaw. I-check ta kung ano kalabigon sini, no? Inisatibo ini magka-aksyon sang RTW and Retailers of Metro Bacolod Association Incorporated. Paagi sa ila sa nga presidente nga si Sheila Verzusa. Nga man nag-ayo gid sa lokal nga gobyerno sa Bacolod City kung pwede makabutang sila sang night market para nga makadugang man sa ila sa ginagadar. Kamusta tang trapiko dugay-dugay kay mga pila ka oras na ang nagligad. Partikular dara sa may ginsang Anblas sang Balesteros, Aranata, kag Katuslao, Balesteros. Ang mga bumalakal, kamusta taman?
kung anong ila sa nga reaksyon, barato bala kung mahal. Action firing line. Ano ba ba sa nga balita lokal krimen nga paghimulos kontra sa 76 anyos na nga lulo? Ho? Anong utok nga lulo? Ang warrant of arrest ginpamanaog na sang korte, subong ining lulo ni mga kaaksyon, bao tigulang na wag gid nga patahas kabataan ni. Ginatingwaan nga mabalaan kung diin ni nagpanago, kung nagpanago gid man siya para nga mapusasan sa kagbalupot sa prisuhan. Ti mana demonyong hinimo sining lulo ni, sining tigulang ni. Bangod ang report naga sini makaaksyon nga 8 pa lang katuig ang edad sang iya sinigin biktima nga bata nga babayi. Tub-tub subong nga ara na edad sa 11 anyos tubod sa lingon. Mga pila ka tuig ba na naligado sa natabo ining krimen ni kag ang opisyo kag bodos sang sining lulo ni ginatatap-tatap yan naman bata gida ati-atipan niya man, ginahimusan niya man sa mga kinahanglanon, ginahatagan niya sang kwarta. Kaya ang bata ni permini nagakadto siya mo nga kung maglakat ang ginikana way guro bala sang bantay bla tinitong bata siya gakadto, pero lain gilang tuyo sang lulo ni. Inimo niya tana konsumo ang bata halos halin 8 hasta 11 katuig ang edad. Subong nga may ara na sang warrant of arrest na pagawa ang korte, ang obligasyon ara na sa atos sa mga otoridad kung paano dakpon kag panudlaon ining suspect ni. Plus importante man ang kooperasyon di sang publiko mga kakson bagod base ara lamang dira stupad nyo bala. Ara lang sa hilit-hilit yun ang suspect nagatiner pabalo sa otoridad para madakpan na ni suspect ni kag mahatagan sa hustisya ang natabo sa biktima. Kamatian tanong nga detalye sang nga balita paagi sa aton sa patrol. Action firing line. Outgoing Bacolod City Mayor Leonardia imbitado sa inaugural ceremony sang Vice President-elect nga si Sara Duterte Carpio dito sa may Davao City sa maabot nga Domingo. Pagbaton ni Leonardia sa opisyal nga imitasyon halin sa inaugural committee. Why na sang duwa-duwa? Yes na yes kung sa mga talent show pa 4 yeses. Ang siling ni Leonardia, isa ni kabugal nga may imbitahan ako sa isa ka espesyal nga kahiwatan. Kaya nagapati ako sa maayong nga liderato ni Inday Sara. Labi na sa pag-uyat sa sining posisyon bilang ikaduwa nga pinakamatas nga leader sa nasyon. Ang pagtambong ni Leonardia sa sining seremonya ni ang isa man niya kapag pakita kag pagpasalamat kay Inday Sara sa ginhatag sa ning atensyon kag suporta para sa Bacolod nun. Masubo-subo lang galing hugada di para kay Leonardia kay Manti. May pinadalang kaadlaw na bilin magabiya na siya sa palang kakuan niya bilang alkalde sang Bacolod. Pero ang pareho niyang alkalde sa Davao na si Sara Duterte, hindi gid niya pwede nga talikdan na kay Manti nabalaan naman naton nga si Leonardia nagserbi ini bilang National President sang League of Cities of the Philippines ining LCP man ang grupo sa mga alkalde sa bugos nga Pilipinas. Plus si Leonardia isa man din sa mga opisyal diri sa Negros Occidental nga ang suporta sa pagka-vice-presidente nga kandidatura ara gid kay Inday Sara. Action firing line. Mayara man sang medyo kasarangan nga nabulig diri si Inday Sara dumduman diri sa Bacolod City. Sa tong panahon nga ang Bacolod nagahuyango sa epekto sang COVID-19. Dumdum man kabutong nga nagkadto gid si Inday Sara para personal nga idonar ang RT-PCR machine atong 5 million nga balor bla to. Nagikutar man to siya sang 20 million nga tupad assistance halin sa dole. Nga ginasiling ini makaaksyon nagbenepisyo sang linibo ka Bacolod nun ugaling ang mapinot lang nga hitabo bangod ti PRD si Leonardia sa pagka-alkalde nagligad nga eleksyon. Action firing line. Isa man ka signifikante nga kahiwatan sa Bacolod amo ay ka-84 nga charter anniversary buwas Hunyo 18. Pero subong pa lang makaaksyon nga hapon subong nga hapon pa lang si outgoing Mayor Leonardia may una na nga mensahe ang June 18 special non-working holiday ini sa Bacolod puruti pa buwasan ta ini. Ano pag di ba sa ning balita medyo lain naman nga balita para sa inyo sa ning palapitinan hindi man ikalulbaan, hindi man makatalagam nga balita kundi balita ini nga medyo hindi kinaandan tungin muno kwa.
Ang balita may kantaran sa ulan. Mga alas 3 kay na sang hapon, damo sang mga tawo ang nakasaksi sa pagtupa sa ulan sa Hacienda Baksay sa Barangay Robles, Banwa, sa Casiliana. Ulan, pero ang ulan may dalang ice. Ting ice siyempre matugnaw. Ice nga ang kadakoon at dugay-dugay baloon kung ano ni kadako ni nga ice ni. Kaya ato sa nga pakikangutan ang pamuno sa nga DRRMO dara sa may La Castillana. Parang pag-ulan nga may dala ice makaksyon ang tuwag sa kadamaan diri hailstorm. Damo na sa mga pareho sa nga hitabo diri sa Negros Occidental kag iban pa nga mga kaprobinsyahanan. Las 7:31 balikan tayo dugay nga to sa mga balita pagkatapos lamang sa Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang I-check tanaya. Mayang gabi, Ana Sinoro, Jeffrey Arcoyo. Thank you, thank you. Jenny Lynn Ampil, good evening. Great lang, good evening sa akong family sa Spur 3. Always gid kapabati sa imo sa nga program. Marilo Varon, good evening. Aksyon Marlo, salamat gid. Kurt Nathaniel de la Torre, good evening. Aksyon Mar. Monitor lang sa Porok Dulunan, Hacienda Guba Central, Maaw, salamat gid. Jovi Munares, thank you. Ana Sinoro, okay. Lito Maconocido Valboria, good evening sir. Waay kakabalo ang headquarters sa 301st Brigade. Ang dito siya nakabase sa camp. Sige. Alright, thank you. Athia Miran, okay. Basahon tadi yung bababla ng message ni Lito, okay. Good evening, Waay kakabalo ang headquarters ng 301st Brigade. Dito siya nakabase sa Camp Hernandez, Dingli, Iloilo. Kaya ang ilang commander nga si Brigade General Marion Sison. Kay basta bilog nga Panay Island, 301st Infantry Brigade area na siya. Noted. Athia Biran, good evening. Toli Hukubi, shout out. Sa DPWH, ang highway bala sa 3C Media. Nga permilang may aksidente, butangan nila pedestrian lane. Kay kahapon pagpauli ko, yutayan lang ko nadalasa sang nagtabok. Kaya wala gin balik ang pedestrian. Ang mga salakyan, wagid nagabahar bisan nakita nila may dagatabok. Tamo na nagkadalasa, aksidente. Salamat kid. Dito nga area man. Sabay 3C Media. Okay, 3C Media is Bago City. Check na. Okay. Joshua Bia, Joseph Balayang, thank you. Mila Uligo, Tamyaw, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Jinky Dialagdon. Anuwal Amar kang Alex Montes. Mila Uligo, thank you. Leia Younger Esquivel, good evening. Joseph Pacifico, Marlon watching live from San Enrique. Please greet Jason, Jofel, Roland Villalva, Johnny Taglorin, kag Ma'am Jolie Donesa. Thank you, Gid. Okay. Jolie. Okay, salamat kita. Nagada. Pa-shout out ko po kay Action Brian Modern. Stay safe and God bless you. Star Mayo, happy Friday Action Mar watching live sa Rochester, Minnesota, USA. Shout out to my sister, Mrs. Alvarez Nitz, and to the Mercado and the Herrera family of Tangob. Thank you, good Action Mar. More power. Salamat. Ana Sinoro, thank you. Imbong New Campo, good evening. Mar, tamiyaw ko lang ang mga tatay sa Happy Father's Day sa Sunday. Okay. Kurt Nathaniel de la Torre, monitor lang Porok Dulunan, Hacienda Guba. Ray Flores Marioga, thank you. Ede Blaza, Noel Amar, thank you. Good evening. Elizabeth Gamala, good evening. TGAF, thanks God is Friday. More power, thank you. Noel Amar. Tamiyo ko lang akong Fred nga si Vanessa, Mayo, Chinky Dialagdon, Milay Oligo, Alex Montesa, John Sison, Yvonne Boyd, Serbia Jonathan, and Dennis Roma. Melvin Peñafiel, Noel Amar, sharing and likes, Dancer Marlon, thank you, good. Sir Noel. Christine Menyes, Villalobos,
Okay, si Yvonne Boyser, good evening, Action Marlon, Dan Sherry, salamat kay Ana Sinoro Alaman. The Dane Shona, Night Relief Market, relief malang tanan. Oh, puro sa relief pa na wag na, relief. The Dane Shona, holy kod kay Sano. Oh. Maria, Lia, Maraballas Bana Glorioso. Good evening, Action Mar, monitor lang kami di sa may Cabilya, South Barangay Tangob. Okay, mga barangay Tangob, kilala tanana. Gerald Hermino, Patamya on air, nanay Mimik, kagtatay unyot ko, nga solid listener sa ARB, sa Quarry Villasol, Bayawan City. More power ARB. Thank you. Ay iban balikan tanong dugay, standby. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Good day, everyone! Ako Pabalik sa ato sa ring nga pagpakalagad kung maduduman nyo kagabi, magintero doon sa may Lacson Extension. Patay. Subong nga gabi, magintero na naman. Flash report sa ato sa ring nga patrol with Action na Zel Minardo. Action Zel, please come in. Action Zel? Marlon, Yes. so alive kita din subong sa may barangay Banago, Purok Langis precisamente sa may Purok Langis sa barangay Banago no kung sa dikenting kumpirmar sa police station 3 nga may isaya ka shooting incident nga nagaluntada diri so napakadto kita sa may area subong no kay suludlon sini sa may iskinita gid ini ang nagluntad nga shooting incident. Ari na kita diri subong Action Marlon hibaluan nato na kung sino ini ang suspetsado kagakugang biktima. Actually, may nagsasabang nakakordon ang area diri. So, mamangkota kita diri, no, kung sino ang biktima. So, mama yung gabi, ma'am, sa Action Radio. Ma'am, kabati ka mo diri ka nag-abot? Nagulong ko gano'n, nag-abot. Pero taga-target ka mo, ma'am? Oo, dito kami sa Pedro. Di ba, gulong ko gano'n, nag-gawa ko lang baka sudaan niya tapo. Sir, nakabati ka mo dilog ko kami na, sir? Oo, isa na kalupok ka. Wala pila, sir? Isa lang. Sino na din, sir, ang biktima, sir? Ang buto, tinuro, barker mo na? Barker na, sir. Pero kilala niyo? Sa pagdala niya ni sir? Hindi ko doon din, ha? Pangayon. Pangayon ni sir? Ito Purok Langis, ginaliyan, sir, no? Oo, Langis na yun. Sino ginadyabalay, sir? Nelda de Ramos. Kay Nelda Ramos? Di Ramos. Nelda de Ramos. Pero, dari, sir, hindi no kilala ya ini ang pangayaw nga barker. Kilala naman si sinugan nga Brian. Brian? Amo lang ni Brian, sir? Dugan na lang, sir. Ano na siya ni Ma'am Hilda, sir? Yeah. Wala ni ka computer dito. Kay computer na editing. Wala na dito. Lag-ilag na siya. Okay. Sa mga kilala na din siya dili sa gisarta. Sino pagkabalo? Naman pagkabalo no, libre sa Mambulok ginatanaw nila ba yan? Mambulok, ano lang siyang barangay, sir? Mambulok. Oo, Mambulok. Barangay 8. Tagpinaga. Okay. So, dari nagapangayaw ng siyang computer? Oo, magaling na siguro sa Mandalagan. Ganito na dito, mga slaps na. Ang kagina, sir, may nakitaan sa mo dito kung may ka mga nagsiyo. Wala man. Ano ang sitwasyon sa bang sir sa biktima? Gakulog. Ano sir, buhay ka? Buhay na, patay na. Dispat patay. Okay, bakit nakitaan niyo sa ang pilat niya? Ulo. Ano ka ni pangalan? Pangalan ko? Jun. Okay, sir, Jun. Yes, Action Marlon. Action Marlon. So, Zel, ang lawas ang victim, ara pa na? Ari pa Action Marlon, makakordon ang area. Oo. So, namatian natin Action Marlon. Ang sitwasyon na subong sinisya nga isa ka barker. Ano kaya niya kayo, sir? Brian to, no? Brian? Ano yung apelido? Kilala mo, sir? Pero taga Mambulok siya barangay. Balik na, tulad niya mag-shot-shot yung mga nagya niya. Pero parang hindi mo manado makitaan siya nga nagkakasod rin. Oo, ito niya siya. Hindi siya gampang lang siya. Hindi naman siya mabukot. Pero kasi naman pupukot. Pero makita mo yung tsura niya. Ano, Zel, bata pa ng victim or may edad na? Makutabi si... Pila na edad niya, sir? Si mapagpagpag. Sa mid-30s. Action na Marlon. Kaya subong ko, no? So, kay sir, wala na siya nga kabuhi na kung takay na ang biktima nga yara sa sulod, no? Nagakulog niya sa pag-saysay ni Sir Jun, no? Kaya gini-computera na din yung Marlon. Anong, Zel, anong area, ha? Kailangan mo magsulod? May footwalk ka pang agyan? Oo, iskinita sa Action Marlon. Sa mga halina sa dira sa may gasolinahan, gidbala sa mga pila na di ka bangga halin sa may gasolinahan sa may Purok Langis. Basketball court. Sa may basketball court, kita yun ang Sir Marlon.
before ka kalabot sa basketball court, may ari diri going to right sinita, no, kano footwork. Kaga labot dira, may ara dayon patuo pagid nga footwork pagid ko sinita, so amo na diri subong komputeran ni sa Action Marlon, no? Si ari siya pero ka chairman diri sa nga pero lang. Sir, may yung gabi, sir, kilala mo gini Sir Victor? Actually, ma'am, hindi ko na siya kilala. Kay pangayaw na siya mo. Pero sa bati-bati ko tigin na sa mga sunoy, si Brian na siya. Alias Dre nang ginadala yung ngalan. Ang iyan nga pamilya to, taga Mambulok. Barangay 8. Barangay 8. Mambulok, Barangay 8. May Mambulok na siya. Okay. Tapos nag-barke na siya. Dre, gampang sa computer kada hapon. Cash in, cash out, bala. Di ko yung makami kung ano nang iya. Di yan. Di gulpya. Dama lang yung agina. Ano may nag-among na din, natabo. Pero sir, diri sa may computer, wala man di siya may control, ano, sa diri sa truck lang niya? Way man siya may kontra. Di man kung may mga mamama na ganyan, papuli kung hindi naman mo. Para hindi naglamag, ano, di ginaya. Shooting incident, ganyan yan. May on the spot checking tiro, di man na yung ano, di na kanan. Ano, pinagit ka na sir, kalupok din ang batin nila, kung katuro. Toledo, nang batiaman din nila ko, ito kayo sa kalupok, pero duwa na kabala ang gano. Duwa ka slag, oo. So sir, ano ang sitwasyon, kung di ka na-ugo, siyang biktima? Hindi, ugin makonfirm, ma'am, may hulo, ditapit, ma'am, no? Okay. Kaya sa likod, pinyo, yung ganan ka, no? Yes. Ito, mga, tapos nag-baro sa kilid, no? Chairman, dari sige sa parok lang Oh, yes, ma'am. Ano ba rin pangalan? Miloy Magbanwa. So sir, magandang. Yes, Action Marlon. So Action Marlon, sa subong, ari naman diri ang hepe sa Police Station 3 na, si Police Lieutenant Armily Ryan Vargas. So subong nag-conduct naman sa investigation na si Bangong diri sa Police Station 3, no? So may mga tao dire sa sulod. As in, okay na yung tagiya, si Ma'am Nelda. Si Nelda Diramos. Bali, Jel? Action Marlon, so bali inang ginahamtangan subong sa lawas da sang victim nga si Brian. Bali computeran nga ginin siya, computeran. Yes, correct, Action Marlon. So Action Marlon, so ginatanawagan man inino na nabay man diri siya si Ma'am Armily Vargas, ang hotel sang Police Station 3, no? Ginapanawagan ini ang pamilya dira sa Mambulok. Okay. So yung isang victim, si Brian, on alias Brain. Basta may pamilya dira nga nagapamatak subong, no? Kadtuan diri sa mga purok langis para ma-identify kini kung sino ang atuod naman nga identity, pangalan, taga sang sinisang biktima, no? Jel, Jel? Sa family niya sa Mambulok. So ma'am, pwede ka na lang pa-on-air, ma'am? Oo, padawagan na lang. Sige ka na. Sa family, sa Purok Mambulok, Barangay 10, Action Marlon. So, naging ang hepe sa Police Station 3, nung akong sino ang may pamilya, sining alias Brian, no? Pinadala ko nila sa alias Dre, nga makatuan din sa may Purok Langis, Barangay Banago, no? Kaya ini-dead on the spot, ang ila sining mata iya action Marlon. Ang tag-iya nga sang computeran si Nelda, wayda? Marlon? Ang tag-iya sang computeran nga si Nelda, wayda? Para sa sulod akong Marlon, kasi naman ni gani, ikaw kung sa mga ako ya, hindi sila makagwa kay nakakordon ang area Action Marlon. So kung computeran sa Action na Zel, ano man ang plastada, siya lang isa ka computer, laban-laban nga may ara Action na Zel, iban mga computer na mo? Action Marlon? Oo. Sige, kaman Action Marlon, kaya medyo manong signal. Okay. Marlon? Yes, oo. Computeran siya, sa natabo ang pag-atiro kay Brian da. Ano man, may iban pa posibleng naga-computer man. So mamangkot si Padre Action Marlon, kaya kalabanan, hindi nga mga bata. Sir, sang nagluntad na siya, may iban pa din nga naga-computer kagina. Wala ko kabalo, computer na ko kabalo ganyo. So damo, oo kay Action Marlon, sa pag-check na, sabi ako nag-observar, ini nga lugar o ko ng iskinita na din yung sindan. Sa kalabanan, mga computer shop din. Hindi mo, computer shop. Dario, duwa. Oo, duwa ka. Sa din ka dito sa gano, sir? May computer shop sa kandara? Sa laptop. Okay, duwa ka computer shop. Dari ang Tubatay Action Marlon.
Manay na ano ka mo di kung sinong ang upo dira sa sulod, nga naka-computer pag chairman. Wala naman kami sa kadimara. Mga ipagatapo, mga ginulagay din mga kaladula na yun. Oo. Tapos sa kulpa, ya? Oo. Okay. Oo, wala gid ako mailon sa nga nabilin diri, no? Nga maka-witness dili sa matabo. Kaya kalabanan, di ka ng mga kabataan, diri ang nabilin kay sila na yung chairman, mga tipad balay man diri. Oo, ka naka-cordon na ang area subong. So, ang kaniya, chairman, nara sa sulod. Para sa sulod. Kaya si Ma'am Milda, ang senior citizen na. Oo, ang tigulang daw. Hindi pa iguro, mga sila oo, kaya sila ka-cordon sila. Sila makagwa diyo. Oo, so, actually, Marlon, may CCTV man ko no sa sulod o sinisang panimalay sa mga iyagi mismo. Ang computeran mismo. Kamiya, sinisang computer shop. So, for action, Marlon, nag-investigate naman ini ang nasa bahay sa nga kapulisan. So, ginahula pa rin chairman ang Soko. Katuan sa Soko. So, action, Marlon, kay Iloilo. Oo, ano, ang Soko ko nasa sa Iloilo. So, balaan ka ron, no? Sir Marlon. Soko sa Bacolod or Negros, ato ba sa Iloilo? Oo, sa chairman kay Sir John. Ato ba ka na sa Iloilo? Nga nang ano to? Bakit ko na kayo ginano? Kasi kay gabi, shooting mandaan nga nagaluntad. No? So wala na kabalo. Bakit may mga conference or ano pa mga importante na nga bilihapon sa bahin sang shoot, sang Soko. No? So pero manami ka, kung maistorya, Ma'am Linda, galing kaya wala. Di sila alagyan, hindi ka maistorya sini. Pero siya Marlon, no? Gina-confirmar si Sir John sa isang procurement na may CCTV footage ko, no? Si Tulog sang balay. Ako may naka-install na CCTV. So, Axel, yung mapakita ang opportunity sa computer shop bala, pero wala na binalagan ako na nilagan man. Tapos sinimila yung nagluntad ini ang pagpapanguthang patay din sa biktima. So, lito talang Sonzel, kay kabalo kita nga damo sang monitor subong sa Mambulok, sakop sa Barangay Jess or Barangay 8 man. Ang victim, Brian alias, ano ganito isa ka alias, ya? Alias Gray. Bray? Oh, yes, alias Gray, isa ka Barker, Action Marlon. Okay, Barker, sabot sa lingon, nagapasaka siya sang pasahero sa pasahe nga salakyan. Ang edad niya is ara sa mid-30s, no? Taga Barangay Mambulok. Basi kung nga pamati ng pamilya niya, pwede may kakadto to Akson na Nelmar na cut off si Akson na Zel, balikan ta sa dugay-dugay. Shooting incident naman din mga kakson na nga nagaluntad sa Purok Langis, sa computer, ginapangan computer bla, dira sa may Purok Langis, Barangay Banago. I-check ta pa ni kung sang gintiro ining biktima may nagahampang mga iban nga computer o kung why, no? Kay ginaimbestigahan pa sa kapulisan. Balik si Max Sonzel. Action Marlon. Yes, usunod si Action Marlon, no? Sa kaya Proc Chairman Magabanwa na ini ang victim na nag-barker ini sa may Barangay Mandalagan, sir? Mandalagan. Sa may Barangay Mandalagan. No, so subong ginapanawagan gid Action Marlon, no, kung nagapamati sini ang katupad man balay dira ako ng pamilya sini sa biktima nga si Brian alias Dre nga kung pwede, no, makadtuan adri nila yang ilang mata sa may Purok Langis sa Barangay Banago. Kay para sa dugang maninga investigasyon sa kapulisan na Action Marlon, no, kay ti ini pangayaw naman di saya. So may kinanglan nga mga information nga mahibaluan sinisang nga kapulisan sa bahin sinisang biktima sa subong nga gabi, no, nga nagyuntad rin nga shooting incident. So, amo na ang rates. Adre Action Marlon, kung wala gidri sang may mga nakaupo, di ba akong makatestigo pag ida sa subong? Kaya wala na nagdirolagan, na nagulong upo dyan kagina, diri sa computer shop. Yan sa kulba, mga Action Marlon. Oo, sino man hindi makulbaan, bala nga luthangon niya mismo sa tubangan mo di upod mo diri nga naga-computer lang man. Pero mangko tabi kung additional bala ka lang Marlon, no, kung may nabalaan sinasili nga background, no, diri sa may victim.
Oh, Diri duway- siya chairman, so may ginistorya ka pro chairman. Duwag gid aksyon sel sa nakakita da sang tagluthang to. Ano man? Wala gid action Marlon. Kaya Oh. makitaan ko, di ba lang? Mga kabataan, 5 years old kataan. Nakalaka, diri ang may mga edad na gid. Wala man ko di may mano gid, may mga pamangkutan. Gid ba lang ang mga kabataan gid daw? Kung mga pumuluyo. Kaya nga, diri sa Subong Action Marlon, mga bata. Mga minor de edad. So, wala man mas manami gid kanini ang kasulod gid ba lang pagiyag sa computer shop. Ginistorya na sang pulis aksyon sel tagiya. Nakakorda na area nila di Action Marlon, wala man sa nga alagyan nung alakot diri kay tingin is kinita man nga wala sa nga lalaksan. So, sa Subong, ang kabahin lang gid isang kapulisan ng Pulisyan 3 ang ari diri Subong nga naga-investigate kasi so wala pa may baluan kung katuan na di sa Soto kaya ang Soko wala pa man dito sa Iloilo man. Ang purok lang is aksyon sel ang crime scene na kung mag-usoy ko dira sa may guwa sa dalan di na sa nga area man sa bukid na sa kon baybay nga area. Action na Marlon daw pabaybay. Pabaybay na siya. Oo. Halin sa dalan mga pila ka metros bulubanta mo? Lapit na Action Marlon siguro mga 300 meters. Oo. So may 300. So may lak. Kanilahan ba? May basketball court. So before mag-basketball court, may iskinita na di pa tuo. No, kung halin na sa draya sa may dalan. Gid, pasulod ka dire. Para sa may tuo, siniya Action Marlon. Kaga, pagkasunod mo diri sa may tuo, nga iskinita, maliko sa pagid katuo luwag. Ari di dire sa may computer shop, gid dire ayon, no? Sa una, computer shop, pag ikaduwa, amo na niya ang ginuntaran siningsang incidente. So why na action sel gid katuan da sang medical personnel, medical staff? Why na nakagto ang ambulansa na anong plastada? Why na? Wala na Action Marlon, so wala pa may nag-order ng ambulance. Igo, no? Ay, igo yan sa ulo? Sa ulong igo, sana? Oo, so Action Marlon, try naman, libot diri sa tiyak. Oo, kaya siya Captain Armelina Vargas, panawagan sa pamilya. Oo. Kaya try din naman, no? Kaya kasi may nagbiyan sa tiyak. Oo, may ari. Mas nakitao na diriya ang area. Kaya dagan-dagan kami din ng action ninyo. Oo, inahinay lang. Base kung makatunok ka mo na. Oo. Okay, try. Okay, paksyonan ang family sinisang victim na kaya sa Subong na kung suno sa kaya Prok Chairman sa nga Prok Langis Gina na mga pasado alas 7 hindi nagluntad ang shooting incident niya so gintawag ang Tamandayan Police Station 3 para i-confirm sinin kung matuod lang may shooting incident diri nga nagaluntad so reaction Marlo hindi ang victim nakasando nga puti no? Sando? Hindi. T-shirt na puti. Actually, Marlon, na corrected. T-shirt na puti. Taga-suno kagina kay... So, naghahapa sa no? Oo, ang pumuluyo. Di ako residente sa Purok Langis. Nga, siya sa mid-30s, sini ang iyang pangidaron. Barker sa may Barangay Mandalagan. Barker, ini siya sa jeep sa may Barangay Mandalagan. Taga siya Brian, ini ang iyang pangalan, no? Ang alias siya Dre, taga Purok Mambulok, Barangay 10. Naka-short lang na sa action cell? Naka-short. Naka-short? Oo. Naka-long pants. Long pants? Oo. Sino nag-ibig kanina? May nakakita sa niya. Sino di ang pwede na computer man? Oo. Ang mga kabataan? Oo. Actually, Marlon, ang kagina ko ng computer, di mga kabataan. Kinulbaan ko ro to. Oo, sila nag-ibig. Ma'am, send ka man. Pwede ka on air. Panawagan ma'am sa family ma'am. Oo. Aring siya Police Captain Armelina Vargas, Action Marlon. Sige. Oo. Kasi, panawagan lang sa family ma'am. Action Marlon. Yes, no, kung may ara ka mo dira sa pamilya nga wala pa ka pauli. Actually, hindi siya ga-arkilag man siya sa may Purok Cereza, Barangay 3. Pero kada hapon, di siya kay nagka-computer siya. So, basi kung may ara dira sa inyo, pwede na din makasuan para makilalaan kung para ma-confirm kung
amo gini inyo nga himata. Yes. Sige, nag-take call kasi Ma'am Vargas, Action Marlon. Nag-arkila gala sa Action Cell, dara sa area, sa Porok Seresa Tris. Porok Seresa, Barangay Subi. Oo. Oo, pero pamilyar sa may barangay, 10, sa Porok Mambulok. Okay. Oo, kagadriya, Action Marlon, kapangayaw ng pinadisya para mag-computer. So, na kay Sir John, nga residente, diya sa Porok Langis mismo. Pwede, ginadito ko na kanahapon. Subong Action Marlon, ang sitwasyon dito makita ta nang ang gasanaw sila kung kapaligo sa yakaw galingon nga dugo niya ang victim nakaputi nga t-shirt mo liwat nga ilaragway naton kag niwangon ini nga pangalawason ako na hindi manggedersyado katambok doon sa tuwa naman Action Marlon pasilid ini siya na hindi manggedersyado naton nga nagakulog nagasilid ini nga nagapahamyangon na ang victim sinisoded on the spot ini nga suno kagina kay Sir John sa nga ginithan sinisang suspetsado. Ma'am, nakayan, na kung sino nagtiro, ma'am, or may naka-identify na, wala pa din. Pero ma'am, ang slugs dira sa salon, may nakita na ka mo. No, isa ka slugs, pero kagina si Porok Chairman, kagina may nakitaan sila kung duwa ka slugs, ma'am. Pero ano batian nila, isa ka basiyo, kag isa ka slugs. Oo, pero isa ka lupok ka nabatian sa mga residente, diya kagina, Action Marlon. So far, Action Marlon, amo na ang latest update pagidreno. Kaya ginahulat-hulat sa mansang kapulisan nga magkadto diri ang family. No, so far, Action Marlon, madamo naman sa ukondwa pala lihan ka media. No, ang tatlo hari di subong Action Marlon para panawagan man sa mga pamilya sa mga victim no, sa subong nga gabi Action Marlon. Ginahulat-hulat din. Okay. Ma'am, makadto pang soko, ma'am. So, ginahulat-hulat ang soko, Action Marlon. Ito pa si Iloilo. Ito pa si Iloilo, Sa no? Iloilo na ng soko, subong. O, kasi gina, initially, ako ni sa Iloilo. Oo. Basi aray magkaroon niya. Pero kinatry contact, basi may nabilin ng dala nga mga members sa nga soko, Action Marlon. Makita ko ng land niya, subong, ang investigation niya, ang soko, niya, Action Marlon. Okay. Ason Jel, balikan ta duga-dugaya. Tipo na lang duga sa mga information. Yes, Action Marlon. So, Action Marlon, like kita din subong. Sa Purok Langis, Barangay Barago, ini sa Action Zil Minordo. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action, Radio. Las 8:08 Action Radio Philippines Standard Time kabay pa nga nakabati darang pamilya kung inyo inikilala no alias Bry o kung alias Brian karong mas tawag sa iya is Bry no taga Mambulok sakop pa sa barangay 10 or barangay 8 dala sa may Bacolod City tiway nagidman daw lang nagidman nga luwason ka buhi niya sa kay ara subong dara sa may computeran, no? Dara sa may Porok Langis, Barangay Banago, Bacolod City, tinaban-laban, nagahampang siya sa computer, sang ini siya ang tirohon, sang way pagani may baluan mo kung pila ka persona nagtiro sinin sa iya, kay pagkabati lupok sa mga residente na nag-alalyak pa na sila palagyo. Action Firing Line. Ara sa mga mid-30s ang pangidaron suni, kung pwede, magkantuan nyo, dara sa may Porok Langis, Barangay Banago, kaya nga information gani nga nabato naton sa kay Ma'am Vargas nag-aarkilalang ini siya sa may Porok Seresa Barangay Tresman ang trabaho niya sini barker kung nagapasaka sa salakyan dara sa area sang Barangay Mandalagan. Ginsundan gid no ang shooting incident no kagabi dara sa may Lacson Extension subong shooting incident na naman ho. Grabe na Bacolod subong. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang Mighty. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Okay, dari sa nagpadala dugang sang ilan sa nga mensahe, Gerald Hermino Patamyaw on air, nanay, okay, basa ko na kayo na. Virgie Olpinda, ARB na may number 1 station, salamat gid. Salamat sa information, gid padala ni Giovanni Altarejos, okay. Nag-tembre siya sa information. Ako si Gentero dara sa may Porok Lagis. Ana Sinro, thank you. Alright. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual. Discussion, fearless comment. Action firing line. Las 8:25, bloater na plus kamo anay. May dako nga Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga Para sa 8 Action Radio Philippine Standard Time, standby kamo kami ginaluto kita nga balita mga ka-aksyon. Resulta ini sang pagtupa sang ulan, resulta ini sang ini maayong tiyempo naton diri sa Negros Occidental, sa La Casillana sa Nasilintara, kay na mayara sang pagtupa sang ulan. Pero damo sang nalingaw biya kay ang pagtupa sang ulan may dala nga ice Online sa firing line. check nato sa saniya mga talion ang sa La Castillana si Sir John Diases ara sa ato sa nga linya ang head sang Disaster Risk Reduction and Management Office sa La Castillana. Sir John, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Hello, Action Marlon. Kag hello man sa tagapamati sa Action Radio Bacolod, mayong gabi sa tanan. Okay, salamat Sir John. Kamustang tiyempo dara kaina sa Banwa sa La Casillana? May pagtupa sang ulan pero ang ulan mayara nga dala nga ice crystal kon ice Sir John? Insakto na Action Marlon ni ara sang mga around 2 to 3 p.m. May ara abi sang localized thunderstorm signal nga warning. Okay. That time amo na siyang reason. Oo, diin nga particular gid nga lugar Sir John, bilog nga La Casillana gini o kon portion lamang? Actually portion lang, mostly diri sa proper, and then atong isa sa may baksay. And then wala na kami na monitor nga sa ibang nga lugar. And then as of now, sa akong nga mga staff wala kami may na-recorded nga may nag-report nga may damage due to hailstorm. Ikagagmay sang iya nga pellets. Oo. Gani man kita ko daw dulce lang sa kadalagko, no? Yes, okay Marlon, kagamay. Do mga 0.5 inches lang. Okay. Mga alas ano ganito nagtupang ulan Sir John? Ang warning is 2:29 pero nagtupa is around 2:45 to 3. So mga 3 p.m. na siya. Mga alas 3 na siya. Tapos Action Marlon, kadasig lang gid sang ulan nga kusog-kusog ka ang iniya dala. So balay mga minutos lang pagtupa sang ulan? Yes, Action Marlon. Doon naglabay lang and then gitawagan ko akon nga upod. May reported man sa Isabela na monitor ko sa may Facebook and then ako mga upod sa Binalbagan. So ang ulan kapag to sa may southwest. Okay. Doon nalingaw man Sir John ang mga tao kay na may mga videos nga recorded videos
pagod man sang pagsalod nila, may mga ice sila nga nakuha. I don't know, Sir John, daw mga pila, pero may nagkakatabo dara sa Manila Castellana. Nang hindi manggid, pero recently, mga 20 years, may ara nga daw every 5 years, do ano. So, sa una sa may talatap, do kadalag ko, pato do high school pa ko gani. Sa ano man, ining ice nga dalasang pagtupa sang ulan, di gid man ni magkatugas ang delikado sa lawas ng tao, panit ng tao, o sa mga pananom, Sir John, based sa imo sa nga ihibalo? Sa may pananom, do wala man siya kiti rainwater man na siya gapon. O galing kiti kung iinom siyang tao, hindi na siya advisable. So that's why may ara kita filtration process. Yes. Nga pag-uim na ng mga tubig ulan. So amo na ang ginagamit. Tapos ang delikado ya kung lagko pagit siya. And then makahalit siya sa mga salakyan, sa mga windshield, mga atop kag sa mga tao pagit masamara. Gani, manti kung dalag ko nasa Sir John, siyempre siguro makabuka na sa sang kristal sa salakyan, kag kung dalag ko siya, kung magsulay ka sa ulan tayo, masakit man na mag-igo sa lawas mo? Oo, actually dyan, sakto na. Oo, gani man. So kainay kumong kay daw dulo sila sa kadako, may ara guro kainay ba nagsulay gid sa ulan kag nagsalod sang ice, hindi tanto kasakit magtupa sa lawas nila magamot ang Sir John, no? Gina-try man nila kiti mga adventurous man mga tao kabay. Pero hindi na siya advisable kiti may lang kung gagmay, what if may lagko. So amon ang ginapang panawagan ta. Mga pilagid ka minuto, Sir John man, mula banta man sa mga tao lang sa panugero nila. Around 15 minutes lang kadasig kiti ang iya ulan nang kusog-kusog kag ang hangin nga dalaya kusog man moderate. So after 15 minutes upa na wala na. Pero mutugin dalaya may hailstorm sa gamay kag ang bubo sa ulan. Kusog siya. May gani ulan na nagdugay mga 1 hour to 2 hours kiti magaton nga mga suba na magtaas pagit na. Amo rin pasalamang tata naton Sir Jana nga wais ang intuga nga halit ining pagtupa sa nga ginatawag nga hailstorm. Hailstorm, yes. Nga lakalan naton makwan ma-experiensyahan, no? Sa sulod sa nga pila ka bulan kung pila ka tuig. Sir John Diases, sir, salamat kid sa information nga natag diri sa Action Radio kag mayong gabi simo. Okay, Sir Marlon, thank you, mayong gabi. Action Firing Line. Las 8:32 ang pamuno sa Municipal Disaster Management Program Management Office dara sa may Banwa sa La Castellana. Ti sa proper sa La Castellana kag sa may sitio Baksay, no? Barangay Robles iri mo to kanya na eksperyensyahan mga alas 3 ang taktak kay sang hapon nagulan ti may video mangyudala diri sa aton tod daw dulsigid na kita sa na dulsig na ginakaon na tamon amo na kadalag ko pero ti hindi advisable no nga hindi advisable nga inom muna kumo ay sa matunaw wala na sa pero kag hindi kanya pwede no nga ato na nga ipaligo be mas maayo nga lingaw-lingaw dalan-talantaw hindi lang ta magpaligo. Action Firing Line. Di naman na bag-o sa aton diri sa pungsod sa Pilipinas kay kadamo na mga hitabo o mga kaangay sa mga kaaksyon nagkalain-lain sa nga mga kaprobinsyahanan. Las 8:33 Action Radio Philippine Standard Time. May isa pa ta kabalita nga gina-check mga kaaksyon gina-kumpirmar dara gyapon sa mga southern na Negros Tinguan ta lang nga malabot ang ato sa ding contact dara kay masubo-subo ini nga balita naman may saka trahedya nga nagluntad dala gihapon ni sang malain nga panahon ho. Action Radio. Diri kita na ini nga bahin dulong sa aton sa kaluwan sang D3 Bayo amo ning pinakabag-o garantisado kang epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao D3 Bayo. Pwede ba na maghoben ang may edad na yes, pwede gid basta mag DTX 500 ka. Ang beach, ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo. Balikan ta rin ato sa nga mga nagpadala dugang mensahe nila ho. Si Star Mayo nagpadala ay hala nag-hail ice wow like
diri yan sa Minnesota ba maladent na sang salakyan Action Marlon. Okay. Sige. Thank you. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pasyar na tayo, pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espoligar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espoligar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan. Ibalaunta ang detalye naman sa mga balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Art. I hope on Action Art. Mayang gabi, please come in. Mayang gabi Action, Marlon. Panawagan karon si Councilor Al Victor Espino nga muning chairman sa Subong sa Committee on Police Matters diri sa Dadsan nga Bacolod nga dapat aktuhan na sa kapulisan ang kaso sa pinagkanahin nga nagluntad din nga sa diin sila sa iyat hindi na giniamo kay sa isa ka bulan lang siningjon lang ato nga palang anong nakakaso ang nagluntad karabanan diri biktima sang panglutang. Bali pito nagson arte? Bali pito ng kagabi, no? Kay subong gabi may kintiro naman. Bati kapito na mismong gabi. Kapito na sa Purok Langis, toto na wagtang naman to. Timakon mo na? Siling diri ni Espino, siling niya dapat king putukan ng isang pulis
ini nga mga investigation kay number one, police matter niya mo. Ang crime iyan niya trabaho sa pulis nga dapat pila hatagan sa nagakaigo nga solusyon. Now dugang pa diri ni Espino, sila nga although nga sa pagsulod sa administrasyon bala ni Mayor-elect Aldi Benitez, sila nga maka-expect sila nga may ara gid sang support ang alkalde. Since nga tiwa pa gani kapungko nagligan nagsapon na ni sila mo. Kagin pa sumiter si Colonel Thomas Joseph Martir sa makinanglanon nila dira or wish list. Nga mangin epektibo pagid ang ila sining trabaho. Kay sila nga pag-umpisa sa June 30, dira na yung masugdan no sang benefice administration ang direkta nga pagbulig no sa kapulisan naton diri sa Bacolod City. Kailangan ka ba insidente iban nga mga kaso sa pagpatay at ara pastupad sa mga police station o lapit sa police station mo. Pero until now nagapabilin nga wala ini mahatagan sang solusyon. So ka-expect yang konsehal sila nga dapat mental nga nagahulat sa pagsulod sang benefice administration. For now, kung ano man lang logistics nila, katingiban Action Marlon kung visibility sang patrol paghambalan, sigurado ganyan nga makulang niya ang pundo sa pulis, kapin pagir nga nag-increase ang petroleum products. Hindi ko masigil kalambihon kundi ang gas allowance kung dira maubos. Kung may respondihan ka, libugulo sa ngiti. So, siling din ni Councilor Espino, siling nga lang hindi mo na reason na dapat hatagan kini sa nagkaigo iyang solusyon ang ini nga problema. Yari si Councilor Al Victor Espino. Ini nga mga insidente nga nagakatabo involving riding in tandem or pinatsanay paagi sa armas luthang, no? So ginatugyan naton ini sa Philippine National Police, no? Sa aton nga Bacolod City Police Office sa kinatawhan ni Colonel Martir nga dapat hatagan gid na sa resolution ng ini nga mga kaso, no? Labi na gid ni diri sa nagakatabo sa syudad sa Bacolod. Hindi ta pagtukta ng ini nga mga insidente nga mag-proliferate na or magsigisigi o hindi na gid among nagakatabo. As a matter of fact, si Colonel Joseph Martir naghatag naman sa iyang ginatawag, no, request ni Mayor elect Albi Benitez sa ang ilang so-called wish list. Ano pa ang kakulangan sa aton Bacolod City Police Office? Ano ang dugang assistance sang syudad sang Bacolod pagi sa talatapan sang Mayor's Office para mahatagan sang moral, mataas nga moral ang atong kapulisan kag ang equipment nga makahatag tang syudad maka-augment kita sa ilang opisina because the BCPO is under the Philippine National Police, which is a national government agency, but wala sa payan kung ano ang mahatag paginadugang assistance ng syudad ng Bacolod para makaresponder mas madasig ang aton nga kapulisan sa ining mga klase nga mga krimen. Amorang sala ang kabangin sang orang palayag ni Councilor Al Victor Espino. Kung nadugangan, pag inisubong, siling ko ba, si kadadlaw ni may isa ni karon kundi sa isa ka bulan, 30 tao, tumpas, Bacolod mo naman eh. Gani, tinagliga Action Art nga tuig, way pang COVID-19, doon na ba tianta na nga panawagan? Galing gating official sa city, hindi man niya makakonsila, kasi inspirate ni sila subong mo. May ang hepe siyang orang mayor, may ara lang preference kung malapatuno niya ang ginpili niya sa hindi. Pero most likely, ang kadirihan ni sila, National or Philippine National Police Kasbabaw, nga mukit ang may direct man nga supervision action bar. Importante, tani mapauntat niya. No? Kaya anong marang background sa mga biktima, action bar kalaway, sila nga ras gilidalan. Kung halimbawa, karon utang ta sindikato, kung abi ang victim, may ara sa angot sa illegal nga droga kag kunang kapabatayin sila mga kompetensya o ang ila makopganan dapat pandakpon hindi karon masagsag sila yung nga hindi man magkaladakpan at sumahin. Yan mo na ang isa sa nga dakogid nga problema. Anyway, wasa kay sundon tani
parte naman sa update no sa vaccination sa mga barangay, ang palayag sa ngida ng mga barangay president si Lady Grace Gonzales. Para sa Action Firing Line, action na kayo kung una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art. Report gikan sa Bacolod City Hall. Samtang nag-report si Action Art ay hupon, may kantaran sa panawagan ni Councilor Espino sa pamunuan sa Philippine National Police na sulbaron tutukan ang ining sunod-sunod nga kaso sa pagpatay subong may gintero patay ara naghampiang pa daw sa Purok Langis Barangay Banago. Ang dugang information may kantaran sa ring panibag-o naman nga shooting incident karon sa Actionite Patrol no alas 9:30 to alas 11 with Action Eric Magbanwa kay base mayara sang development ang ato sa ring patrol with Action Zel Minardo. Ini nga bahin dulong sa aton sa kaluan sang Evergreen Herbal Caps. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod na may balita pa mga ka-aksyon nga may hit and run nga biktima kagabi mo dara sa may area sang dinto area sang Lasal Avenue dara sa may sunad sa Bacolod makaluluoy matong danagatan sang tigulang biktima nga ti sang ulihi ginbawian sang kabuhi samtang ginatinguan kun tani nga maluwas sa ospital dara sa may sunad sa Bacolod ti kay na sang aga ginbawian na di sang kabuhi. Ang report kada bato naton di ang driver sadtong isa ka sedan nga salakyan bla ang aksidente nga nagabunggo sa iya halin nagbiya tiya mo na gain kabig mga kaakson nga hit and run ang kaso sri report kada bato naton nga no to bugado pa lawyer sa may Southern Negros. Pabasan ta rin nga balita. 58 minutos na kaligad sa tak ng alas 8. Action Radio Philippines Standard Time plus ang balita dara sa may Southern Negros pagid. May kantanan sa report ka na baton ta may naigo naman sang kilat. Grabe ining kilat na nga trahedya mga ka-action mo, no? Di kung kay isang tawo bla, agakalipat man sa mga panugyan sa ato sa gobyerno, pwede gini nga malikawan ining pagkaigo sang kilat ni kung patihon talang ang mga ginapanugyan bla sa mga eksperto, kay basta gani kilat mga ka-aksyon kadamo sa ginaamag gali ni nga bagay nga ginusuksok sa lawas ta kag ginabitbit sang lawas ta. Nagligan lang to nga mga binulan to dara man sa area sang dinto Southern Negros man to mga ka-aksyon
mga nagkalaigo man to sang kilat sa may Bago City to. Subong ang report kada bato naton di Southern Negros gapon. Layo-layo ang lugar diri sa may Southern Negros. Mayara sang aksidente naman nga pagkaigo sang kilat. Action Firing Line. Sige, tutok lang kamo diri sa Action Radio Bacolod en punto alas 9. Action Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa